mantikilya man? May mantikilya. Oo, may mantikilya. May mantikilya ni Banam, no? Oo, mayara. Mayara. Butter. Butter. Oo. Kalamay. Ginabutan ka lamay ito daw. Para namin. Oo. Pero sa una, nung ginabutang ka, dumduman mo, ano pa ginabutang diri magluwas sining? Ginasa rin sa una. Oo. Ay, okay. May harap pa action na friend, halin pa siyang una. Aside diri, kung ginauhaw ka, may ara naman action na friend, no? Ng mga ginasiling tabalang juice na available man. Cupcake. Unlike sa una, kapalita ko action na friend, at luto ba lang sa Tagalog, tawag nila yung puto bongbong. Wala pa so far. Kasi may nakita nga puto bongbong, but definitely, ang kalabanan makitaan ta, sining kagahon, of course, ang bingka, tako, puto ga pangita man action bread, but definitely atubang naton ang San Sebastian Cathedral sa sining tinihon din open action na bread ang dalan sang Rizal din pakalabay ang mga salakyan kay ang Santos nga misa ari mismo sulod man sa compound ang iban pa sa mga kauturan ara sa compound mismo no sa San Sebastian Cathedral. In fact nag-umpisa na ang celebration sa Santos nga misa action na bread. Diri mismo sa atubang sa San Sebastian Cathedral ang mga kapulisan ta mismo no from Bacolod City Police Office under sa station number 1 ga tindog diri action pad upod ang force multiplier upod man ang mga traffic enforcers ari man diri ga patigayon sa sining Santos nga misa action pad may ginatawag man kita diri nga sa kilid ng San Sebastian Cathedral ang police assistance desk no under sa police station number 1 of course with Police Major Ramel Sarona and ang sitwasyon diri action crowd sa pila naton nga mga kauturan nga sa Ridiri nagtambong sa Santos nga misa ang first batch because sa second batch may ara na may dugay-dugay action crowd samtang gipatgayon ini nga Santos nga isa hindi kita kasulod sa San Sebastian Cathedral kaya may medyo busok syempre no damo man pero gina-observe man diri ang iban gas busok pa man syempre sang face mask while ang iban way man diri face mask but definitely ang importante safe lang action na friend no so for ang pila ka mga sitwasyon diri man sa area sang San Sebastian Cathedral as we celebrate the second day of Don Mas o kung ginatawag ta nga misa de Gallo masanag action red ang aton sining Bacolod City Public Plaza kag walang iban diri damo man red paskilid ma-attend ni sila sa second mas subong adlaw man action na red. So para man yung pila ka mga sitwasyon diri man sa area sang San Sebastian Cathedral action card palibot man sa Bacolod City Public Plaza. Observation sang patron ginadulong sa inyo sang Santon Plaza Herbal Coffee. Redaksyon, Nani Kirao, ini sa aksyon, Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:20 na. O Sabado subong, Sabado. Ano ang ginapulo pamahaw? Baudamo pamasko ang hamon subong no? Daw ka ordinaryo lang sa hamon sa panahon sang Disyembre. Pero ako karong nga aga kanamit gid tula isda. Namit gyud man ang isda mo.
Kung lang gikakasabi, ara pa papanugro subong sa merkado kag sa mga mall. Namit tulahon mo. Nang puti-puti kilang sabaw yaw lang nga porte sa pagkananam. Klase isda. Imported mo. Amo na siling sa Department of Agriculture nga dapat kakason. Tinga kakason mo na kung ang iba niya maluagon magkaon siya na kung makatukos ma lang sa presyo. Amo na ang inapulo pangita sa ginawa ko. Parisa mo ni sa sang pinamalhan bla, sus kanamit. Ning dalag ko nga mga sapsap bla, pamalhan mo sa pagkananam, lips to lipon mong ulo, yabaw, sa pagkanamit sa sabora. Kapin pa ko nang ga-serve si mo, ga-short lipod, ga-guapusod, yes, kampiyon na, humana ang aton siniaga, Sabado, Christmas party dire, Christmas party dito, puwerte, ang Christmas party madata, halong ha, hindi pagpataman, kaon, litson, hagan-hagan lang, labi na gid sa mga may balatian, hindi pagpatami, katamtaman lang. Basta katamtaman ko no, hindi delikado. Ang pag-inom, katamtaman man. Hindi pagpatami, lagok kay delikado sa lawas. Ang aton mga utod, hindi magkalipat, share-share kamo kung may sobra sa inyo kinitaan. Ang piyakbala nyo da, basi kung wala sang ibutang sa lami sa pizza 24, aber, duludulungin nyo man. Labi na gid sa mga kabataan. Kaya panahon ini sang kabataan eh. Action Radio, Philippine Standard Time, las 4:22 na. Siling ni Milili Oligo, morning kuno kay Boss Yalito Baba. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Si Melvin Piñapel, ara na siya. Kay Doy Arthur, good morning. Kay Ildian Cabudillo Paborada, good morning. Listening from Sitio Amilis, Barangay Santol, Binalbagan. Morning ko no, sa pamilya Paborada. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Tamyaw Lingoste, Kagkamatso sa Barangay Agimit. Okay. Kay Ta Merce, kag kay Muroy, kag kay Ma'am Risa May Risel. Kay Angel Recoperto, good morning man. Monitor sa Woodside 1, Alihis. Tamyaw ka kon Iloya, Hidi Recoperto. Kag sis Risa Recoperto Strauss sa Sacramento, California. Kay John Altobar Guanzon, good morning from Calatrava. Kay Evelyn Sinaon, morning. Kami nila ni Hulagay kag Jima Disina, San Purok Gaisano, Barangay Alihis. Ba, ga-monitor sila sa Barangay Alihis. Kay Judge Snap Diamante kag Bitilaw sa Binalbagan, good morning man. Ari anayo Sabado subong wala libre sang medical check-up kag libre nga konsultasyon. Pero abierto ang ila sini nga klinika nga agod nga magasabat sa kinanglanon sa ilang mga suki. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta sin ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos ka gid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Mga Diyos magkadayon. Ang tikang sang panahon, amihana, ang nag-aapekto sa Northern Luzon, ang bilog na Visayas, Palawan, upon ng Calayan Islands, kag Occidental Mindoro, may ara ini magulugal umon nga kalangitan, panalagsa nga pagtupa sang ulan, bangod sang localized nga thunderstorms. Maayo-ayo pa ang panahon. Kagi pangamuyo taman kabay pa nga hindi magtupa ang ginasambal sang pag-asa nga magatupa ang bagyo antes magtakop ang tuig 2022. Ipalayo lang. Abaw, ano na yung tabo sa milisya ni nga 19 bigyan ng patay sa landslide, oh? Delikado man, oh. Mga landslide na nila, binagit ko may bulo bagyo. Baho, kabay pang hindi lang. Gapasulot ang ilang kita sa 24 kag pizza train. Tayo, no. Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kay Ryan Bilyoda, good morning. Subuman kay Emilio Sigumpan, morning. Gamonitor kami sa Country Homes, Barangay Estepania, Siyudad sa Bacolod. Subuman kay Tumbanilio Saldi, good morning. Kagay Nunoy Russell Ulitan, good morning. Tamiyaw tanan nga taga-sityo Sasyo, Barangay Panakiyaw, Isabela. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang
mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo,
Apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod. Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus.
Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio. Na ni Presidente Bongbong Marcos ang 5.268 trilyones nga budget sang pungsod Pilipinas. Okay basta may gamiton ang aton gobyerno sa pagpalakat sa mga proyekto kag iban pa diri sa pungsod Pilipinas. Mulang galing na kinahanglan bayinan mo na, ibana mo na sang utang mo sa iban nga pungsod nga porte pagkadako-dako sa aton kautangan subong. Radio Philippine Standard Time las 4:52 na kay Rosemary Baluesda. Morning ko na. Salin sa Balues family. Kay Ritzy Manya, good morning. Nagamonitor sa Central Maaw. Kay Piton Lipura, morning. Nagamonitor sa Pasay City. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, good morning. Kay Niliana Sabran, Arekpedia, nagamonitor sa Purok Manga, Kabangkalan City. Sige. Morning ako no kay Tito Lando Baluesang, Barangay Santander sa Isabela. Kay Aladino Villalos Makad, o kung Lumakad, good morning. Sa Gisan, Asinda Paco, tamyaw lang Lumakad family. Balik ako pagkatapos ini. Pagbisita sa Ayala Malls Capital Central. Agud ma-eksperyensya ang Heart of Bacolod, sentro sang pagtililipon kag diri. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope So na timing gid kapi-kapi someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos
sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga Dime, pangot kita sa takna las 5, pasudlon tang report sa pursa sang aton sini kapulisan, investigasyon sang Police Station 1, paglutang sang senior citizen sa parking lot sang SA Mall sa reclamation area nagapadayon. Away kuno sa propiedad ginalantaw motibo sang among insidente. Police Balita. Detalye sini. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Para yun pa ang investigasyon sa Police Station No. 1 angon din sa paglutang sa 72 anyos nga senior citizen nga si Cesar Desma nagintiro sa tong Webes sang hapon sa parking lot sang SM Mall, Reclamation Area, Barangay 12, Siling Ciudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Major Rami Sarona, hepe sa Police Station No. 1, nga away sa duta o kon propiedad ang motibo nga gidalantaw sa kapulisan sa kaso kapaglutang sa kay Ledesma. Sunod sa kay Police Major Rames Sarona Action Fred, may CCTV na sila nga na-secure kag picture sa posible suspetsado nga nagtiro kay Ledesma. Rason ko nga ila pa ini palantaw sa pamilya sang biktima. Sunod kay Sarona, once nga ma-identify nilang suspect, makapasaka na sila ginawa sang kaso sa kooperasyon sang pamilya ni Ledesma. Bali gagawa sa investigations pang magsakay na kanina salakyan ang biktima nga si Cesar Ledesma. Ang ginatid niya abre ang portahan, kamuto nakabati na sila lupok. Then kamuto na ito ang walang portahan sa iya salakyan, wala man injury or casualty sang nasabo. Makitaan sa igo sa salakyan nga dili lang gid sa iya din nga kahit passengers ang direction sa pagtiro. Di sa investigador ko, may possibility gid nga ang parte sa iya negosyo nga duta. May mga ginturyate siya nga persona nga makabulit sa investigasyon namon. Pinalegar niya nga may konflikto siya. Kung may mga ebidensya kita nga makuha sa basement sa testimony, makapile sa kaso. Bali may possibility nga pasaw. Ang distansya mga 10 meters siguro, pero may ginlantaw kami nga CCTV nga para makabulig sa mga investigasyon. Tik to ginamon kung galakat lang siya or may sarakyan sa ginamit. Police Major Rames Sarona, hepe sa Police Station No. 1, sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:03 na. Ba si Jinky di Alagdon, ari siya, morning kuno, kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe Alma Uligon, Noel Amar, dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Jason De La Cruz, good morning man. Kay Lily King, morning, nagamonitor siya live sa London. Baw, idlaw man ko kay Lily King ba? No? Nagbakasyon di siya makadali. Ato na siya sa London. Kay Lily King, good morning. Advance Merry Christmas dira sa imo. Kay Rosemary Balues, good morning da. Kay Tita Mikmik Balues sa Buhangin sa Isabela. Kay Alex Muntisa, good morning man. May lang pagmonitora. Kay Stila Pahilanga Cesar. Dira kay Roger Burgos, good morning. Tamyaw ya Mama Winnie Giray Burgos, Pamilya Burgos sa Barangay Canmuros, Binalbagan. Sa Pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota City. Kay Idila Oskag Nanay Sabil sa Victorias, good morning. Kay Toto Balulot, good morning. Kay Jose Monjuan, morning, monitor sa Pandanbil sa Hinigaran. Ang Barki Tribe Arinawa. Kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan. Good morning sa inyo. Kay Ray Carbagel, good morning. Tamyaw ko lang ang Carbagel family, Bautista family, Kalibyo sang Maaw, Gapamati Subong. Good morning sa inyo. Okay. Morning manda sa Baluis family kuno sa Isabela. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Jose Mongcal Toribia, live
Jose Mongcal Torilla live sa Binalbagan. Kay Angela Gayondato Castillo, good morning. Merry Christmas. Tamyaw ko bata ko si Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Beirut, Lebanon. Wilson Castillo kag sa taga Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Taga Barangay Pilisa, good morning. Kay April Malinaw Dolor, good morning. Naga-monitor sa Quiet, taga Quiet na. Advance Merry Christmas. Kay Mario Olvido Aquisa, morning mga pita. Tamyaw ko happy pista. Kay Linda Iged Palirmo sang Cambaros, Pontevedra, Negros Occidental. Kay Rochelle Evangelista, good morning man, monitor ka pirmiya. Sa Barangay 14 Dawes, upod sa asawa ko, Annalyn Evangelista. Happy weekend kuno. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. O halong-halong lang ha, sa aton mga kauturan, samtang katambong kita sa Christmas party, linupok ang Christmas party. Ang syudad sa Bacolod kapong kuno puerte. Ara kuno pa premyo imo nga may auto pa. Kag madamo nga mga motor ang ginpa-premyo. Nami ni, kaysa panahon sang Disyembre, enjoy gid ang aton sini mga kauturan. Amo niya ang panahon sang Pasko. Labi na gid sa aton mga empleyado, iniblang gatrabaho ka sa sulod sang 11 kabulan. Pagka Disyembre, bisan paano, enjoy ka kung may batunon man. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga
nagahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost. Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap Draw. naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 14-34. Unang nga bula resulta 14 kag 34. Second draw 26-16. Ikadua nga bula resulta 26 kag 16. Third draw 12-17. Ikatatlo nga bula resulta 12 kag 17. Aber, dire kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Jackpot 89,342,826. Ang jackpot 89,342,826. Kombinasyon in any order 30, 6, 9, 21, 15, 36. Resulta sang 645 30, 6, 9, 21, 15 kag 36. Aring ginahulat sang tanano, sos, porte ang linyada sa tayanay sa 658. Nga aman, ang jackpot, sos, 411 million. Grabe. 769,310 ang jackpot. 411 milyones 769,310. Grabe nga jackpot, no? Wala gyapon sa nakakuha. Basta maglambot mo ni sus 500 milyon. Bao ano ini sa pagkadako-dako sang jackpot.
Ay, ang iban nga pangamuyo, nya bisan 5 na lang kan numero. Ang kombinasyon sang 6, 5, 8, 9, 23, 30, 49, 33, 6. Kombinasyon sang 6, 5, 8, 9, 23, 30, 49, 33, kag size. Porte ba? Wala gihapon sang naka-jackpot. Magdangat ni 500 milyones sos. Porte ini nga kapalaran kon ikaw ang maka-jackpot. Labi na gid konsulo ay aba. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21 na kay Lubic de la Luna. Ari kami ga monitor kapita halin kay Pato Kagrubi de la Luna sang Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Dira kay Candido Heldore, morning. Happy 100th birthday sa kay tita ko Ila Herbas. Kag hinablos ko Simon Joseph Heldore sa kagatos edad. Karon nga adlaw puwerte ba si tita Ila? Bati may sinmil ka? Kay Julpa Caritatibo, tamyaw ko lang Bindol Family Tilong Kolot Caritatibo sang Barangay Sagang, Barangay Robles, La Castiliana. Kay Rimar Lingoste, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay John Ray Amador, good morning. Kay Huma Lumina, Subungman. Kay Marialyn Bilar Hacolbe Lombo, nagamonitor lang kami. Salamat gid sa pag-monitor. Mga Barke Tribe na tamyaw ko ni kay na. Kay Salvador Tanalion, good morning. Kapitan Itib, tamyaw ko lang Sofia Angel Tanalion, Arlene Villalobos, nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Jessica Lagyao, morning. Kay Teresa Sierra, shout out lang kay Nanay Juaning Pactao. Sige, kay naning ya kuno Pactao. Good morning lang. Kay Boy Sira, Sapata Pamili, nagapamati subong, samtang gapangapi, opod si Soon Mikmik Siba, sa Barangay Payaw, taga Payaw da, good morning. Kay Rochelle Polhincio Susana, good morning. Gamonitor kami diri sa Barangay Malingin, Bagos City. Action Radio Philippine Standard Time las 5:23. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basit ko, nadala nagkik kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bo kaya ako okay na miskila na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kaya ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon. Hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ko sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magbulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard.
When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Port sa City Hall, 500 ka mga pumuluyo sang Estefania target maukomodar sang Comelec sa satellite registration nga pati gayonon. Detalye sini upod kay Action Art Tayupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Target siyang Commission on Elections so kung COMELEC diri siyudad sa Bacolod nga malabot ang 500 ka mga individual o kung mga residente sa Barangay Estefania nga makomodar sa patigayonon sa mga adlaw Sabado, Disyembre 17 nga satellite registration sa among lugar. Suno pa kay kanya, bisan pa man nga maglapaw sa takda nga alas 5 kung mayara sa gyapon sang nagalinya sa 500 ka mga individual nga ila target maakomodar, padayunon sang COMELEC ang pagtrabaho agod initanan ang maproseso. Nagalao man ini nga mayara na sang kompleto nga madokumento kung kinahanglanon ang tagsa ka mga aplikante agod mas mapuso kung madasig ang pag-facilitate sang iya mga personnel. Sa Nibalawan nga sining nga simana magluwas sa Barangay Estefania, una na nga nagpatigayon sang satellite registration ang COMELEC Bacolod sa bahin sang BGMP sa Barangay Handumanan. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayupon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:35, pasudlon na lang ang patrol. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, nahunong karon sa custodial facility sa Police Station number 8 ang isa ka karpentero matapos kinserbihan sa mandamiento de aresto kahapon
sa barangay Panukoy diri sa siyudad sa Bacolod. Ang naaresto ging kilala kay Daniel Villaflor, 30 anyos kag residente sang Purok Maninihon sa amuman nga barangay. Sunod diri kay Police Major Jory Puerto ang hepe sa Police Station number 8. Si Villaflor ang ginaresto ni Police Staff Sergeant Himedel Del Leonardo by virtue sang warrant of arrest sa kaso nga act o lascivious conduct. Ang warrant of arrest ang gini-issue ni Judge Philadelphia Agraviador sa RTC Branch 43 diri sa siyudad sa Bacolod napitsahan February 4 of 2015. 200,000 ka pesos ang piyansa para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio, may power combination sa Nani Kiraw, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:36. Basi Banisa Mayo, Puerte ba? Happy niya snowy brrr, cold Friday. Puerte, gaulan yelo. Bao. Right now, nagaulan sang yelo. Ba. Puno-puno ang snow. Bakal ko di bla gatas padala ko to. Dire sa Rochester, Minnesota, USA. Advance Merry Christmas sa imo. Kay Ana Sinoro, Happy Saturday ko no. Kay Lucia Chua, good morning man. Watching dire sa syudad sang Bacolod. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Kinatkinuan niyang aton lawas, ginapabakod, ginabalanse ang sistema sa aton kalawasan. Ang sobra... Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog.
Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag Hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo. Awa, Kapitol Balita, publiko ginapahalong ni Gobernador Lacson sa mga scammer subong nga holiday season. Balita Kapitol. Si Aksyon Marlon Hilubia may report. Aksyon Marlon. May panugyan si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa publiko, partikularmente sa mga staff o kung trabahante sa beaches, resorts kag restaurants dari sa probinsya nga makig-angot sa galiyon sa bahin sang Provincial Capital Governor's Office pananglit nga mayara sang magatawag sa ila kag nagapa-reserve o kung naga-order sa nga pagkaon, usar ang ngalan sang provincial government o kung mismo ni Governor Bong Lacson. Ini ang panugyan sang gobernador matapos nga nagligad nga mga sinimana, may pila sila ka mga kalan-an restaurant kag resorts ang nakabaton sang tawag kag nagpakilala nga si Governor Lacson kag nagpa-reserba sang lugar para sa kinasiling isa ka aktibidad. Apang isa sang staff sang kalan-an ang nabiktima gid kag nakuwaan sang 4,000 pesos nga balor sang load. Yari ang panugyan ni Governor Lacson. No, I think we have already ako I just want to know kung sino ni siya reminder lang. And most of the establishments that in contact did not believe. I'm just surprised there was one. So, well, it's a common
ano naman scam, no? It's not only here in San Negros, it's being done in other areas. But just to make sure, always call the governor's office. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon Marlon Henovaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:50 na. O, sige, kamusta ng kapihan, kanay Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay James Patalagsa, kay Bida Tumbos, kay paring Jesus Sindico, kamusta? Dira kay Roger Aguirre, kay Bibitan. Si Paricano Rivera, kapit-hapit pa da. Sila ni Lori Apurado. Kay Nestor sa Concepcion Talisay, good morning. Ang Minsteda, kaday Buybala, Dot Sulibin, Munit Rujas, Nilson Distrito, kanay Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Jamson, may panyaga kuno kapon, kay Billy Caro, kay Jimmy Candelario. Advance Merry Christmas sa inyo. Kabay pa nga malipayon kamo sini nga Paskwa. Kita na kita base mga next year pa. Muning kay Sulustiano Bunda sa Barangay Ilicante, Sarabia. Natamyaw ka ni Sunya Baira, Sang Rosal, Takuling. Dira kay Tina Malapitan, morning. Monitor kami sa Jim Sang Balyadulida. Kay Duni Nauba, morning, watching from Cavite. Kay Dodge Dalidada, good morning. Good morning sa kay Chow Israbon, kay Emilda Madrigariho, Subuman sa taga Gimaras. Ari anay ho, Federal Lending Corporation na inapay ba? Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta. Kag tulutambong naman kita, no? Nagpahuway-huway lang kita makadali, Relax lang makadali. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti sa dinami-dami ng... Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary
diri nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamaat-amat kumansaka ang tubig. Actually ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!